Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes petsa 28 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Action Radio. Ayon aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter, entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports, first portion. Action Radio. Ila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, sospetsado nga nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay Banago sa Police Station 5, pasakaan kaso subong nga adlaw. Regional ASF Task Force nakigsapol kay Provincial Administrator Diaz sa Kapitolyo. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Posible magadangat sa 18,000 ka kaso sang COVID ang marikod kadadlaw sa bulan sa Nobyembre kag Disyembre kon hindi pagpadayunon sa mga pumuluyo ang pagsuksok sang face mask. Baka delikado ako. Basi kon bumalik kabay pa nga hindi lang. Suno kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Berhire, nagpresentar ang DOH sa nagkalain-lain nga senaryo sa meeting kaupod ang Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases. Nagligad nga si Mana. Maloka, siling sang isa ka eksperto nga si Dr. Sulante sa posible pagsaka sang COVID sa Pilipinas, labi na may na-detect nga Omicron XBB sub-variant kag XBC variant. Damo sa mga kagaw no nga nagalinapta-lapta lang sa bilog nga kalibutan. Subong galing ang kagaw yan, di lang kay iguon niya ang isa ka pungsod nga panglugayawan siya sa bilog nga kalibutan. Kabay pa, nakalampuwas na kita kung si Presidente Bongbong Marcos pa, base kon mabalik na kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Sino bilang ula may idlaw sa normal nga pagpangabuhi, so lantawon ta ang lakat sang panahon. Kung daw kinanglan, pismas eh. Pero kung daw ini nagimang kinanglan, hindi kakapoy man mo, amak mo tabunan mo, ilong mo, kababa mo, lapit duwak tuig nga tabon mo, daw kabudlay man, ti kung daw medyo kakasona, kag daw voluntaryo na, daw ulo abentar ini sa aton kaugalingon. Makagulo ginawa kita bla, makalibot-libot nga daw wala ikaw sang ginakadlukan. Pero kung magsiling ang DOH nga Indianay, di okay lang, wala gid problema, basta nga ang depensa sa ikaayong lawas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Aber, rektahon tan lang ang report sang aton patrol sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta? Padayon nga basa ang aton mga dalanon, padayon nga magalumon ang aton kalangitan bangod sang bagyong si Paing. Bao, porte si Paing, no? Lapad-lapad, amak mo mga 15 ka lugar ang ara sa dalom sang signal numero 1. Amoy na kung nga ang medyo halong-halong lang kita. Ang aton dalungan gid ang landslide, baha kag iban pa. Diri kita, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Bernes Sibong, sigurado ako si Action Eden. Tiga sinyas na. Basta magsinyas ganing aton engineer. Piho na. Ang nagaman sa patrol, Action Eden Aboso. Action Eden, morning. Rainy morning! Action Fred, kasi tanan natin kumaka-action, wala na nag-auntat ang ulan. Kamusta ang mga ka-action natin da? Pero so far, sa palibot ng siyudad sa Bacolod, Action Fred, kaya mo na mga the usual nga amat-amat sa ang tubig, dirto bala sa inyo sa una, sa ginakayo nga dalan, pero ito ang iba ni Action Fred,
Okay ba na? Pero ang aton sinuwak action for sure, bugtaw na. Kaya nag-aaligmat, kaya wala gani guro mayo katulog, isang bantay na lang ni Action Fred sang sang ulan. Kaya lit kagabi do, the same volume, gidi Action Fred mo damol, gidi ang buo sang ulan. Te, amo to lang hambal kagapon, nga sa forecast, Action Fred, maulano, ni nga pista minatay ni. Kaya habak mo kalawig, Action Fred, no? Friday pa lang subong 28, te. Kung Mhm. hasta pa maulano na pista minata, hasta pa November 1, November 2, tayo malawig-lawig pa Action Fred. May That's matali ko why- maulano ng tulutalitil, bala. Yes, oo. Kagdo, hindi lang init. Medyo gulugal na pero amo ni Action Fred ug tupa gid siya grabe gid si Bagyo Paeng kag ano naman ang aton sining mga action dapat halong-halong gid tanan nga tinion kag kanami mayo na lang Action Fred no may pila man ka mga lugar nga nag-continue nga wala sang klase subong nga adlaw like sa diri sa syudad sang Bacolod Action Fred wala gyapon sang klase sa tanan nga level sa tanan nga pang publiko kag pribado nga eskwelahan. Kay ti nag-base man guro bala Action Fred sa weather forecast, hindi mo niya daan madali-dali ang bagyo ya. Hindi mo niya kumbaga bisan may forecast pagari kay Action Fred gulpi galigwat, gulpi galiso ang lakati sini pero ti kung Sir Kaelian pakagapon hindi man niya directly hit ang Western Visayas kita diri sa Bacolod abi kag Negros Occidental pero tungod nga klapad kay Paeng sigurado apektado gid kita especially sang ulan-ulan. Tika budlayan, sumuhatan sa mga ka-aksyon nga nagapadulong sa merkado. Ibandaan, nagasakay halin sa ila, pakadto sa merkado. Sa tricycle ang Action Fred, iban subong nagahulak nga maghulaw-hulaw. Ang iban subong gatanaw na lang sa ila. Sini Action Fred nga stocks kung may ara sang mixwa kay sardinas para may sabaw-sabaw aga pa, okay na. Kaya ang danaw-danaw, subong especially sa may bahin sa Libertad Public Market, ara gid Action Fred good thing lang kagabi subong aga wala ta nakita nagalibot ang IPM pero kagabi for sure nakolekta na ang iban sini nga mga basura sa aton motorista halong-halong lang gid kay especially Action Fred diri sa may dalan shopping kadamo pa sang ginakayo nga dalan kag may mga buho pa balang dalan tungod sa ulan-ulan na puno na tubig ang mga buho ti kung baguhan kadaya maglabay o kung nalipat-lipat ka kung dinaya ang buho ag kung wala ka nagahinay nagaspasibad ka pa base bala maungad kag mamumo ikaw so halong lang gid kag kung mahimo pa lang pwede na naguro ka commute kay pasero ka sa lakyan ini mga nagamotor kay pero tigid ka danlog sang dalan mabasa ka pa sampat ginidaan Action Fred ang amo nga tiyempo sa ginatawag nga huluhilanat abe ubo sipon bawlikawan gina kay sigapon ara ang COVID-19 mas ginpahalog padaan ang mga restrictions sila binanga ginplano nga hindi na pag-mandatory ang pagsuksok sa face mask bisan sa indoor area. Salungan man naton mga ka-aksyon. Ang kung may pilas-pilas kada hindi igin mag-ubog-ubog danay sa baha. Kay ara man ang leptospirosis kada mo dan Action Fred no sa mga existing subong mga mga masakit may COVID-19, may dengue, may leptospirosis, may kolera pa. Ate dapat ini nga panahon halong-halong gid kay health is wealth mga ka-aksyon halong lang gid tanan man nga tinion. Observation report salin sa patrol Action Ida na Boso una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. Bawa nami ni karong adlaw sugba kalagaw bla daw kadamit no. Tapos ning damo subong kwan talong gisahon mo bala baw sa kanamit man. Ako yung magluto ko sa talong na sugba ko na panitan tapos tapan-tapanon ko na sa tag tuklukan ko Pilipino ahos bala kag sibuyas Bombay kag buribod butan patis jutay kag sinamak asos sa pagkanamit parisan mo sang sinugbang nga lagaw aragay sa pagkananim wala tupong ang kaserve mo ginatulog kag yum siya magulat sa tapos baligo pagkatapos niya tampi lang tuwalya kalain porte bangon ron bao di buinas wala man japong klase pahuway-huway ang mga estudyante si Hinida Ordonez kinang una ho
Si Rochelle Evangelista, monitor kami di sa Barangay 14 Dawes, upod sa asawa ko si Annalyn Evangelista. Bao si Realista kapita, grabe tugnaw. Ara sila sa dalom gapang ngape. Kay Jocelyn, good morning. Kay Jose Monjuan, monitor from Pandanbil, Hinigaran. Kay Allen Linco, good morning man. Kay Milko Bilyo. Sige, tami ako da taga Esperanza Isabela. Nagkulpa na gid ang baha. Kay Brad Mating ni Pales, salamat gid. Nagkulukulpa ng baha ko, no? Si Ramiro Marabilia Jr., good morning. Kay Jose Mungkal Torilla, monitor sa Binalbagan. Kay Juan Cordero, good morning, pamahaw ta. Sudan sinugba nga marot ba namit man. Salvador Tanalion, good morning. Kay ang ilagayon dato Castillo, mulanon nga aga aksyon, pre gabi ang bobo sa ulan. Kay Armando Gabang, purtidi sa Pulupandan. Si Ana Sinoro Araman, good morning man. Kay Jubal Trinidad, kay Doy Artora, patamiyaw happy birthday sa mangod ko Inday Arlen. Basti always safe kuno, ka God bless. Siling ni Doy Artora. Sige. Morning, tamyaw yung babata sa Berot, Libanon, si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., Marjorie Castillo Fernandez sa Zone 5, dira sa Kalumpang Mulo, kag Tagabanga Tutong Uno Barangay Pilisa. Sige. Kay Panoy Siloso, good morning. Kay Luila Siason, good morning sa inyo. May lang nga monitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Ang libre nga medical check. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulpaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam ya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawalam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulam ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Nalibel sa pribado kag pampubliko nga bulutuan bangod sa malain nga panahon. Sa separado nga anunsyo wala gyapon sa klase. Sa banwa sang Ibi Magaluna kag syudad sang Silay samtang may pila ka mga LGU nag-anunsyo magabalik ang klase lakip na diri ang Bago City, Sipalay, Pontevedra kag La Carlota City. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Kay Toto Tatanda, good morning lang. Kay Domingo Barniso, morning bao kapita tugnaw. Good morning dira kay Pili Ason Sima, Amar Barniso, pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castilian. Kay Roland Guarino, monitor kami di sa Paglaong Village. Boy kagnining Guarino. Kami ako man ang mga chikiting kumayi siya, Mabirek, mi Myra kag Mara kag Sky. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Jonalyn Ninyal de Crepito. Tamya ko kay RR Jojoy kag Edgar Sipeda. Julio Siles, John Dexter, Kate Macariula, Karin Guzman, Lager di Kinlia. Adlaw-adlaw ko ga monitora. Kay Bilini Pamusino, good morning man. Kay Melvin Piñapel, may lang nga pag-monitor si Jubal Trinidad naga-monitor ko na sa Kabangkalan ba. Sige, pagi lang sa transistor radio. Morning na sa imo. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kaya na sinuro si Imbong Jukampo naga-monitor labi na gid maulanon kuno ang
kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong kaya pinako okay na miskilan ako. okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy-happy na ako. Minisan sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa Luzon kag Visayas ipaidalom pa sa signal numero 1 tipit sa 28 subong 29
basi kon sa Tudos Los Santos magulugal umon pa ang panahon. May tani kon gulugal lang bala, ula lang ulan para nga makakasya ang kainit sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit sa ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay nang eskwela na ako okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela
Biskaan may COVID pa, tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung bisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga manggulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Areho, balantayan sa wala pa makapauli ha. Dapat bantayan nyo kay basi pag-abot na may ara na pahibalo nga kansilado ang biyahe kag hindi ka mo makapauli sa inyong probinsya kay nagsapol ng Pre-Disaster Analyst Group para sa Emergency Preparedness and Response Protocol may kaangtanan sa bagyong Paeng. Bulubantayan tayo ni ang update sa pag-asa kay maulanon tubtob kuno sa Pista Minatay Nobyembre 1 kag 2. May panugyan sila bantay sa balita kag pagpalayag sa posible pag-cancel sa mga biyahe sa sakayan pangdagat. Subong pa lang kung wala pa makancel pala uli na kamo. Kabudlay kung hindi kita kapauli sa aton mga banwa, probinsya kag subuman kasyudaran. Man ang panahon niya sang Tudos Los Santos, kinahanglan ang tanan nga ululupod sa pagduaw sang ila sinika pagdumdum sang ila pinalangga nga mga nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silporte ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time.
las 5:16 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 37-24. Una nga bula, resulta, 37 kag 24. Second draw, 17-34. Ikadua nga bula, resulta, 17 kag 34. Third draw, 36-29. Ikatatlo nga bula, 36 kag 29. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita. Ang jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Ari ang kombinasyon in any order 37, 18, 7, 34, 3, 39. Resulta sang 649, 37, 18, 7, 34, 3 kag 39. Sa ilo kita, 642, jackpot, 5,940,000. Ang jackpot, 5,940,000. Ari ang kombinasyon in any order, 1, 3, 9, 24, 19, 40. Resulta sa 642, 1, 3, 9, 24, 19 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Roger Digit Umalsa, good morning sa Sipalay ko no. Tamiyaw mga ginikanan niya sa barangay, pinaginpinan nga permigid nga pamati kon kaagahon na. Sige. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Jonaline Ninyal Dikripito, morning. Kay Ma'am Wilma Napunan Villanueva, Bilyo, Gamilong Nipunan Galido Artido, Majuke, sige. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor man. Kay Aida Alunan, kay Julpa Caritatibo, Bindol pamili ko no, Rolando Kulot Caritatibo, Clen Cyrus Galasang, Barangay Robles, La Castillana. Kay Ryan Bilyo, good morning. Kay Sonia Diguma, kay Sirwin Hugos, morning ko no, kay Murina Esconde Sarasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Stila Pahilanga Cesar, gaulan gihapon ko no. Kay Billy Albay, damol di ulan sa Barangay La Grana. Perting buo pa sa ulan to. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning, Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Aisen Pangariban, good morning. Tami ko gali ang best friend ko, si Ruel Gaspar, sa Hacienda Kulisap, 1, Silay City. Kay Robert Cobar Mariano, good morning. Mabaskog ang ulan nga may dalang hangin diri subong sa La Carlota. Ang malain na kung may dalang hangin baskog. Kay Jimmy Latido Senior, good morning man. Damol ulan di sa Barangay Mailom. Morning. Sige. Kay St. Rose Aspan Kanoy, good morning. Tamyaw ko happy birthday sa happy birthday kay St. Rose Aspan Kanoy karon nga adlaw. Morning sa akong magulang sa Payaw. Kay Arnold DC kay Ada, sumuman kay Nanay Rose, naga-monitor kadaaga. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Tamyaw ko akong apo, happy birthday. Kay Jerian Haranilia, Jerian nga niya, happy birthday Jerian. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kaya na sinuro. Kay Mon Lisay, gamonitor sa Hinigaran, baskog ulan diri sa amon.
Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Monitor lang ko diya sa Sinda, Lugway. Kay Richard Malayang da, morning. Sige. Monitor niya kapita. Taga Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Ronnie Makilan, good morning man. Kay Milagros Morales, monitor lang kami ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Bawda, mulman ulan di sa amon. Bisan di lang buubong ulan ba? Kay Inday Blasa, good morning man. May lang pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Ariyan na yun, may ipahibalo ko sa inyo. Ang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sakay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga
pamati ka kay nga mo to nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo to. Sige. Mga lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudla yan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga... Naman, 65 dias na lang nabilin. Saylo na kita sa tuig 2023. Kabay pa. Mainuswagan ang inyo kabuhi sa masunod nga tuig. Dire kita, pasudlon tang balita sa puwersa sa naton kapulisan, sospitsado nga nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay Manago, sang Police Station 5, pasakaan kaso subong nga adlaw. Police Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magmanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ipasaka sa bungaga sa Police Station number 5 ang kaso nga paglapas ng Section 5, Section 11, illegal nga pagupot, kag pabaliga sang droga, bato kay Andy Sauci, alias Toto, 43 anyos, soltero, pumuruyo sa San Mateo Village, Barangay Manago, Siyudad sa Bacolod. Si Sauci, Action Fred, nadakpan sa bypass operation, ngaging patigayon sa Police Station number 5 sa papangunan ni Police Captain John Christopher Masangkay. Na-recover, Action Fred, kay Sauci ang 14 tanan kahit heat seal transparent plastic sachet sang Cebu, dala ang mark money nga 500 pesos, kag diri na recover ang 8 ka gramos sang Cebu nga may standard drug price nga naglabot sa 54,400 pesos. Sunod sa kay Police Captain John Christopher Masangkay, Action Fred, sinimana ginman ang ila sini surveillance nga gipatigayon kay Andy Sauci sa ila ni madakpan sa Barangay Manago, Siyudad sang Bacolod. Around 10:40 p.m., kinisa natin yung operation against Andy Sauce, aka Toto, which recovered 8 grams with estimated market value of 54,000. Amount of suspected illegal
illegal drugs. Dugay yun, sir, ka-surveillance, sir? 2 weeks din po, sir, no, ang iningatong target, si alias Toto, is previously na dakpan man ito sa Iloilo with illegal drugs. Sir, napailan man siya, hindi nag-play bargain lang. Kapag labas last year, sir, according sa info namin yun, nagbebenta na ng mga illegal drugs. And then, niya kuno ginakuha ang niyang supply sa langis. Pero hindi natin nag-disclose ng ibang mga information. Subali, sir, na preso ni siya sa Iloilo? Yes, sir, pero nag-play bargain po, sir, so nakalabas lang din ulit after certain time. Paano, sir, na-consume ang bypass operation, sir, sa Banago? Dinigaysta ng suspect, sir? Siya mismo, sir, sa balayan, sir. So, ang tabo, sir, is nag-contact siya sa ating posture buyer na dila sila mag-transact mismo sa mga iabalay. So, upon na-consummate ang app, so, nanakot ang ating posture buyer and ang mga backup natin. Subong, sir, naka-detain siya dito sa amin. Wala siyang obra, sir. Amugin na, babalik siya. Lang. Action Fred, si Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station number 5 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Inday Blasada, good morning. Kay Mary Ann Giabia, sakto ni, watching from Hinigaran, gaulan madi sa amon. Mabisan diin lang gaulan, no? Kay Joseph Pacifico, good morning. Live from Sitio Ambacan. Tamyaw lang Bilyalba Lopez Flores family. Roland Nude Pamila. Jobert Maika Kagtongtong. Kay Jose Mungkal Torilla, good morning man. Kay Lisa Vargas, nagamonitor sa Araw Black 46. Taga-araw na, good morning. Kay Rizal Aguarinse. Morning, tamyaw ko lang good morning, pamilya Aguarinse, kag Morales, pamilya sa Silay. Kay Ruby Martinez, good morning man. Ga-monitora sa Handumanan sa Purok, San Roque. Taga Handumanan da, good morning. Kay Lucy Carbuna. Kay Leo Lacson Espira Garnade, watching from Pututan, Iloilo. May lang nga pagpamati sa pamilya sa barangay Delicioso, Ilog, Negros Occidental, kay Nanay Teresita kag Tatay Pulding. Kay Gerson Pangadiban, tamyaw ko amon inkargado nga si Rodito Lapuos kag Gloria Samani, aga pa gabugtaw. Kay Crisilda Balindis Iman, gamonitor sa Panglao, Bohol. Taga Panglao, Bohol da, good morning. Kay Jose Proilan, good morning. Kag sa mga tagpalamate, sige. Salamat gid kay Dodge Dalida. Morning lang kuno kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo makaagda ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Force, nakigsapol ko no, kay Provincial Administrator Diaz sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye upon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Kahapon nga adlaw nakigasapol sa kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa II sa Kapitolyo Provincial sunod sa Bacolod ang mga miyembro sang Regional African Swine Fever o kon ASF Task Force. Iniagod nga hambalan ang updates may kantaran sa nagapadayon nga kampanya sa nga gobyerno provincial sa sining makalalaton nga viral disease. Ginpatigayon ang pagsinapol matapos nga ang Western Visayas makarecord sang una nga kaso sang ASF, partikular sa may probinsya sang Iloilo. Angot sini ang Bureau of Animal Industry ang naghatag man sang Certificates of Appreciation sa kay Governor Bong Lacson kag sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office may kantanan sa suporta sang Negros Occidental sa National ASF Prevention and Control Program nga nagresulta sang madinalagon nga ASF Information Caravan sa Western Visayas. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinuvoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:40 na. Kay Chow Estrabonda, good morning. Morning ko no kay Inday Queenie Estrabon. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob. Nagaupod na sa aton si Tisa Cecil Bermilio Panganiban, Tamiyaya Pamilya Bimilio Cabayaw, Purok Orchid sa Hacienda Sibiliana, Barangay Binubuhan. Taga Barangay Binubuhan, good morning. Kay Judge Nap Diamanteda, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, si Ruben Tampos Kagbab Pransya, gamonitor na ni. Sto Raul Alibugas dalom dagaladlad nga napamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pari Remias Arroyo,
Good morning lang. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga
staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo.
Ang ilang nga kinanlano nahatag manggid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isip. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Aber, ano ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Dire kita, updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, nakuha ang masobra sa 10,000 pesos na valor sa inususpetsohan Cebu sa top 10 priority high-value individual sa Joint Drug Bypass Operations ng Regional Police Drug Enforcement Unit kag Bacolod City Police Station 6 mga alas 2 kagapon sa hapon sa may Sharina Heights, Barangay Takuling. Ang suspetsado ang kilala kay Mary Nesaong alias Tata, 40 anyos, isa ka casual street sweeper kag residente sa Barangay 22 sa among nga syudad. Na-recover man sa iya ang 13 tanan ka sachet kay isa ka bulto nga shabu, may kabugoton nga 100 grams kag nagabalor ng 680,000 ka pesos. Sunod kay Police Lieutenant Glenn Soliman, team leader sa RPDU, nga ang ining si Ong ang nakaagi na sadto priso kaupod sa live-in partner sa kaso man nga RA 9165 apan nakagwa bangod ini naka-avail sa plea bargaining agreement. Dugang pa sa team leader nga ipaydalo man sa drug test ining si Ong. Sa karon, si Ong ang priso sa custodial facility sa police station number 6. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Wala untat ang Shabu, no? Bisan anon mo. Bisan ano pa nga dinakpanay ang ilaya kapit sa patelim. Kung makalusot, basi pa man lang. Di ko makalusot, dako ang kwarta Kay Ariana Ligada Salvador, muning kuno sa pamilya Ligada, Nabarte, Nanaya Uray, kag Tataya Bunjing. Good morning da. Kay Cecil Bermilio Panganiban, good morning man, monitor kami. Asinda Makamig Uno, Barangay Elope, Silay City. Taga Silay, good morning. Kay Trita Daquilia Marlon, good morning sa Moises Padilla. Kay Robert Cobal Mariano, morning kay Mary Jan, sugo kay Mariano kag sa pamilya ya. Kay Katiber, good morning man. Kay Gerald Haranilla Dumlao, good morning. Kay Tisa Panganiban kuno, kag kay Heidi Panganiban. Kay Rosemary Balues, babago lang siya, halin sa pamilya Balues sa Isabela. Kay Dinis Nuestro, kay Edi Laos, kag Nanay Isabel. Good morning. Nagsiga amon suga ambot kung may klaseng Victoria sa sige. Good morning sa inyo. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Cinco 57 na muning da kay John Ray Amador, kay Diding Alohaminto, medyo na ulo adlawan sila sa pagsulod no. Good morning sa inyo. May lang kay Arlen Anirdes, kag kay Rosemary Balues, good morning sa inyo. Medyo na ulo adlawan kasulod daw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!